Naragwais ang isa ka miyembro sang LGBTQ community sa Iloilo City nga nagsuksok sang Wonder Woman costume samtang nagapabakuna batok sa COVID-19. Viral sa social media. Si John Sala nakatutok. Madamo sa gihapon ang nagapang duha-duha nga magpabakuna batok sa COVID-19. Madamo man ang wala nagapati nga epektibo ini. Apang para sa parlorista kag cosplayer nga si Shasha, ini ang responsibilidad sang tanan. Gani apisar nga naulihi ini sa pagpabakuna para sa first dose ini sa distrito sang Molo. Abaw, ginsiguro gid ni Shasha nga memorable ang iya vaccination experience. Suksok ang costume ni Wonder Woman, siya ang nagpatublok sang suno sa iya. Pinaka-importante sa karon nga superpower sa tanan, amo ang bakuna batok sa COVID-19. Ginahalimbawa kung akong kaugalingon sa costume sa persona ni Wonder Woman nga magkibatok kita sa pandemic, amo na nagtulod sa akon, paagi sina nga magpabaksin kita kay tungod kinananon man ina mo una sa tanan sa aton ulubrahan, pinapangita ang vaccine card. Di kung wala ikaw sa vaccine card, hindi ikaw kasulod sa ulubrahan, sa mga mall, o kundi ikaw pada makadto nga ibang lugar, sa mga Manila, sa pag-iinta ng mga resort. Madugay na nga nag-intra sa mga cosplay competition si Shasha kag masami ini nga karakter ang iya ginabida. Wala gani kuno ini maguna-una ang iya simple nga tinutuyo nga magpabakuna suksok ang iya paborito nga costume, ang mga tugas ang madamo nga positibo nga mensahe kag reaksyon sa social media. Wala ko nakipot kita ko kadto nalipay man ako nga to exciting nga isa ako ka na interviewhan to kahapon sa Mulo pagpabakuna ko. So nalipay man ako nga to natula ang akon nga kahadlok sa pagpabaksin. So nisugan ko man pangisugit ako. Tuno kay Shasha, sa subong ation nga tuman kabudlay kag kadelikado sang sitwasyon. Ilabi na nga nakasulod na sa riyon ng Omicron variant sa COVID-19. Importante ang pagpabakuna batok sa COVID bangod hindi ilang imo kaugalingon ang imo ginaprotektahan, kundi pati man ang imo pamilya. Sa LGBT, sa federasyon naton, o hindi man LGBT, kinahanglan tagid magpabaksin para may suporta kita sa aton nga lawas. Pray lang kita sa babaw sa Ginoo, siya ang makabulig sa aton sa tanan. Upuan kay Sililo Rinduque, John Sala. One Western Visayas.